Kag sa good vibes, wala ka na bala sang tiyempo nga makapaninlo sa imo balay, nakahibalo bala ka mo nga mayara sa nga kumpanya nga pwede makatinlo para sa imo. Pwede ang bilog mo nga balay o kon parte lang sang imo nga puluyan. Paano? Ayaring report ni Romeo Subaldo. Sa kasakuon mo, wala ka na sang oras kag energy nga magpanilo sang balay. Pero samtang nagakadugayan, nagamalasakit na ang tagbalay bangod sang nagasupot kaya po kag higko. Base kinahanglan mo na sa bulig. Ang bulig sang timbang. Ang timbang, ang isa ka kumpanya nga amo ang nagapanilo sang balay o kun opisina para sa imo. Isa ka grupo sa mga cleaning experts nga mahawas ang imo gamit kag manilo. Halin sa pagpanrapo sa mga dingding, pagkakasang yabok ka na trap sa imo nga mga bintana, pagtinlo sa mga yabok ka nagatinir sa imo nga katre, pagkakasa mga higko nga nagatapik sa imo kisame, pagpanrapo sa mga glass wall, masarangan nila. Ang pensar mo anay nga tinlo, may ikatinlo pagid gali. Ini ang ginatawag nila nga deep cleaning. So when you say deep cleaning, all nooks and crannies kinalamon, ginalabot. So hindi lang siya kay tungod gina-vacuum ta, amula na, and silhig. May ginagamit kami ang machines nga makakuha gid not only yabok but also the dust mites. So kung mag-deep clean kita, tanan, bali ceiling, ang walls, ang windows, especially ang window frame kag ang screen ta amo gina-clean namon. Hindi lang ina, kuluyag mo pagid nga ipahawas isa-isa ang tanan mo nga mga gamit kag ipatrapuhan, pwede. I-plastar sang eksakto ang mga pagkabutang mo nga naganilapta bisan diin lang, pwede man nila himuon para sa imo. Baliswaon ang imo katri para sigurado nga makakas ang ginahalinan sa ubo kag sipon, pwede man. Ang sofa o kun mattress ang pwede nila labhan, habunan kag i-vacuum, makibot ka sa kolor sang tubig nga gikan sa imo nga sofa. Amo na sinigali ang yabok nga nagasupot sa ginapungkuan kag ginahigdaan nyo. Ibulad ini sa init kag steam para tindo na liwat. Do good as brand new. Abita clean na siya. But kung i-deep clean ta, maka-remove na siya sa mga hindi ta makita nga dust mites, which can cause allergens to our risky siya sa health ta. Number one. Although while abita kung kisa ang ginasipon ta or ang ginaubot ta or ginatrangkaso ta, worst is just because sa yabok or sa weather, but ano na siya gali sa mga Resulta na. yes, allergens na siya, dust mites, number one, risky sa health. Suwak ini sa mga bag-ulan nakatapos patukod sa balay galuyag ipatiloan anay, anta sila mag-move in. Sa mga malawig-lawig nga wala maka-general cleaning o kung sa mga luyag ma-maintain lang ang ilang property, masami ang ginapabayaan nga mga higko nagaresulta man sa pagkaguba sang imo balay. Kung gusto mo, parte lang nga sang imo balay ang imo patiluan, pwede. Kwarto, sala o kung banyo lang, pwede man. We charge per room or per area sang house. So meaning kung ano lang yang imo need, amo lang ginayang why gid kami ga oblige nga the whole house. That's why nga ga-ocular kami, ga-send kami quotation. From the quotation, you can choose lang kung ano lang ang mga areas because ang quotation is per area man. Okay. So pwede ka da kapili lang yung imo gusto, let's say for example may budget ka lang. Tiyan mo lang na yung budget nga aton nga isunod. Pwede ta iamat-amaton, why man problema. Pero pilaayhan. Depende ini sa kalaparusang area nga ipatiluan kag kung ano nga mga services ang luyag mo i-avail. I-assess anay nila ang area nga ipatiluan mo. Ipangitaon lang ang Timbang Professional Cleaning Services ila social media pages kag mag-book para sa assessment o kung mag-avail sa ilang services. Pagkatapos ng ilang serbisyo, makapahuway ka sang eksakto.